nasa puwan nga nagalutaw-lutaw kag wala na sang kabuhi sa isa ka fish pond. Ang isa ka lalaki sa barangay Poblacion Ilayasan, Enrique, Iloilo. Ang biktima mo si alias Noel, 55 anyos, residente sa among barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Dandy Ilalto, hepe sa San Enrique Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nasapuan ang bangkay sa iyaman mismo ginapanagihan nga fish pond nga amo man ang ginahalinan sa iyang o kung nga amo man iyang source of income. Suno kay Ilalto, pagkalumos bagod sa kahubugon ang posible rason sang kamatayon sang biktima sa din nakitaan sa kilid sang fish pond ang pila ka botelya sa makahulubog nga ilim doon. Inisanto man sa pahayag sang anak sang biktima nga nakitaan sini ang yaamay nga nagainom ante sang adlaw nga nasapuan ini nga wala na sang kabuhi. Dugang ni Ilalto, wala man sila sa nakitaan nga sinyales nga may foul play sa likod sang kamatayon sang biktima kag wala naman sang plano ang pamilya nga ipaidalom pa ini sa autopsy. Mayara kita sang biktima sa pagkalumos amo man si Noel Midjanista Palmes, 55 years old, married kag resident sa barangay Poblacion Ilaya. So natabo ma'am, may nagtawag rin nga concerned citizen sa aton sa police station informing us nga there was a found dead body sa dito sa may fish pond sa tupad mismo sa iya balay ma'am no. Usually sa kanang man nagakalipong-lipong mo kung sa gani nakalipong man sa nakatumba man sa ground ginapabangon mo sa kaga para mampawan pamilya mismo convince man nga wala sang poultry na natabo. Nabarion si Police Captain Dandy Ilalto, hepe sang San Enrique Municipal Police Station.